Isa ka amay nga nawad-an sang iya anak sa isa ka madulom nga baryo. Isa ka pagpangita nga nagbukas sang tinago niya nga abilidad. Kag isa ka matuoran nga nagdala sa iya sa kasubo kag kaakig. Ano ang matuod nga ginhalinan sang iya nga gahom? Kag ano ang iya nga kabayaran? Ini nga sugilanon ginhalinan sa matuod nga kabuhi. Isa ini ka eksperyensya ni Rogelio. Sadtong tuig 1965 sa sitio Panubli, Barangay Habana, Cabancalan City, Negros Occidental. Sa idalom sang bukid, nagaistar ang pamilya ni Rogelio. Mga 3 ka kilometro ang ila kalayo halin sa baryo. Kag adlaw-adlaw ginaagwanta sang iya mga kabataan ang ila paglakat pakadto sa eskwelahan. Wala ga kabalaka si Rogelio. Kay kabisado niya ang lugar. Kay kilala niya ang mga tawo nga nagaagi dira. Para sa iya, ini ang paagi para may maayong palaabuton ang iya mga bata. Sa nagligad nga mga bulan, nami ang ila kabuhi. Pero sang naglawig ang panahon, nanging kampante si Rogelio. Nagsalig siya diretso lang sa eskwelahan ang iya mga kabataan. Hasta sa isa ka gabi, ang iya nga subang nga babayi wala nakapuli. Alas 8 na sang nabalaan niya ini. Kag wala siya nagduwa-duha, dali-dali siya nga nagkadto sa baryo. Samtang naglakat, wala untat ang iya nga pangamuyo. Pero bisan pila na siya ka oras nga gapangita, wala gid siya sang may makita. Wala man may makasabat sa iya. Kung diin, ulihi nga nakita ang iya nga bata. Sa kaakig kag kakulba, nagpuli siya nga nagaantos. Pero wala niya ginpakita sa iya nga asawa ang iya nga kaluya. Sa sunod nga adlaw, may 6 ka lalaki nga nagbulig sa iya. Mga malapit sa ila. Kag handa nga magpangita. Didto nila nabatian sa isa ka saksi. Sang hapon kuno, ara ang bata sa plaza. Nagalumpat kag nagahampang. Pero pagkatapos sina, may nabatian sila nga nagsinggit. Kag kalit nga naglinong ang palibot. May nakita sila nga mga lalaki. Nagalakat nga may dala sang sako. Nga daw may mabugat nga sulod. Didto nagsugod ang ila kahadlok. Wala nagduwa-duwa si Rogelio. Ginsunda niya ang baho. Ang marka kag ang iya ginatago nga abilidad. Kay si Rogelio, hindi lang siya ordinaryo nga tawo. May dugo siya sang mambabarang kag aswang. Pero ginpili niya mangin normal para sa iya nga pamilya. Hasta sa isa ka semana nga pagpangita, naabot nila ang katapusan sang ila ginhalinan. Sa isa ka madulom nga kawayanan.
Didto niya nakita ang iya bata. Nakasabit, mahigot sa liog, kag klaro nga ginpabudlayan antes ginpatay. Doon nadula ang kalibutan ni Rogelio. Ginputos niya ang lawas. Ginputos niya ang lawas, kag gindala puli sa ilabalay. Sa gabi isang lamay, wala siya nagpahalin sang bisan sino nga indi nila kadugo. Kaysa sulod niya, may nagatubo nga kaakig. Pero wala gid sang may nakita nga ebidensya kung sino ang naghimo sini. Hasta nga nadula iya paglaom. Kag sa sobra nga kasubo, nagdesisyon siya nga maghimo sang indi dapat. Nakipag-istorya siya sa demonyo. Iya kalag, kabaylo ang pagkabanhaw sang iya nga bata. Sa idalom sang bulan, nga wala nagasilak nga kasanag, ginpatuman nila ang ritual. Naghimo siya sang mga simbolo, kag ginlibutan sang kandila. Samtang ginakalkal niya ang duta. Nagasambit siya sang mga pulong nga hindi maintindihan. Sa isa ka iglap, nagbag-o ang hangin. Kag nagpakita ang ginatawag niya. Sa iya kamot, ginbitbit ang iya bata. Hubo kag daw nagatulog lang. Didto, nabanhaw ini. Pero may kabayaran. Ang iya asawa. Nangin mabangis nga sapat sa kagulangan. Kag si Rogelio, hindi na makabatyag sang kasakit. Pero may kondisyon. Basta buhi ang iya mga anak, hindi siya mapatay. Sa ulihi, nakabalik ang iya nga bata. Kag ginistorya sini ang natabo. Gindumog siya sang mga utod sang iya nga kontra. Ginhigot kag ginbutang sa sako. Didto natapos ang iya kabuhi. Sang nabatian ini ni Rogelio, nagluntad ang iya nga kaakig. Kag sa sini nga tion, nagdesisyon siya nga mabalos. Ginpatawag niya ang iya mga kaupdanan. Ginmanduan niya sila. Dakpon ang pamilya sang mga may sala. Isa-isa nila ginpangdakop. Kag ginbitbit pakadto sa kagulangan. Didto, ginhalad niya ang isa sa ila. Sa iya asawa nga nahimo nga mabangis nga sapat. Wala siya kahadlok. Wala siya kaluoy. Isa-isa sila ginpamatay. Hasta ang amay sang pamilya. Ginpatay man niya. Sa sina nga tion, nangin madulom gid ang iya kalag. Kag dira siya ginhangadlan bilang pinakadelikado nga miyembro sang ila angkan. Isa ka amay nga ginlamon sang kapugot. Isa ka tawo nga nagbaligya sang iya kalag. Kag isa ka ngalan na indi gid malipatan. Rogelio sang panubli.